Manila Broadcasting Company. Sa balita. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Broadcasting Company. Maayong udto Pilipinas, maayong pagpanyaga sa mga kaaksyon ta dira nga naga-monitor na diri sa aton sining pagpangalagad. Basi matingala kamo effective today maro temprano kita. Kay para siguradong sigurado matagan taig talupango dining padayon nga naga pang laslas nga COVID-19 ay kabudlay kung kaisa no do halos kalabanan ang nagapreparar kag halos tanan yara sa tagsa ka mga puluyan bangod sining ginapatigayon nga enhanced community quarantine diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa mga kaaksyon tada nga iban dira nga wala man lang sang kaladtuan pagplahimunong kamo sa balay ninyo. Kay kabudlay kung kaisa, no? May mga problema kita diri sa issue 1 sang quarantine ID. Kay na dito sa area sang Mansilingan, naka-problema yadto. Pero mas mayo na lang kung wala man lang kamo sing importante nga hilikoton subong adlaw pag pahimunong na sa sulod sang puluyan kung may bastante nga pagkaon para sa inyo sining nga pamilya mas maayo man, no? Kabudlay kung kaisa nga magsali ka lagaw pa pangita sang kinawala wala ka naman pangitaan sang kinawala subong kay alos kalabanan sirado man. Ang problema sang Mansilingan nahaw ang perma gin pasirox pa nga natatapan gani sing iban nga mga barangay ang Mansilingan ya wala. Anong klase ka mga opisyal ni sang barangay man gin pasirox siya lang ya. Ayo kanami nga obra tinamaran nga obra to.
Sige, pagkaroon talang na mga kaksyon kabayuntang matagan na sang solusyon ng problema sa area sang Barangay Mansiringan nga kantuan kay na sa aton sining patrol. Mangin kaupod ta sa kinanda ng aton sining mga action reporters sanda na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga reports plus ang mga balita gikan sa aton sining mga out-of-town reporters mabatian sa dili lamang madugay. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Mga empleyado sang Kapitolyo nga nagpauli sa gwa sang Bacolod ginpatrabaho na lamang sa ilang puloyan umpisa subong adlaw. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, 25 ka mga persons under monitoring sa Bacolod hindi makontak sang BHERS. Samtang sa BCPO naman nga balita, kag sa Nukpo nga balita, unang adlaw sang ginpatigayon nga lockdown sa banwa sang Tuboso, may nagkaladak pa na. Igabalita ina ni Aksyon na Brian Morden sa dili ginamang madugay. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, home quarantine pass kag food packs nga na-distribuer sa mga pumuluyo sang Barangay 6 sa Bacolod. Kapitan Baydo may panawagan sa mga pumuluyo agud nga mapakigbatuan ang kagaw dala sang COVID-19 plus ang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod karon dugay-dugay. Balita naman sa kay Aksyon Artay Hupon sa special assignments. 200 ka mga permits o passes ginaprubahan sang DTI sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa syudad sang Sagay, igabalita ni Aksyon Tomon 40, 35,000 ka mga relief goods igapanagtag sa pumuluyo sa 25 ka mga barangay sa syudad sang Sagay subong adlaw. Balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, unang adlaw nga pagpatuman sang ECQ o kon enhanced community quarantine sa syudad sang Cadiz nangin matawhay border sugot nga ginabantayan sang kapulisan. Balita naman sa kay Aksyon Stephen Presquito sa syudad sang San Carlos, Police Major Mark Congco OIC sang San Carlos City PNP ginbriefing ang mga tanod sa pag-implementar sang enhanced community quarantine umpisa subong adlaw. Balita naman sa syudad sang La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 3 ka mga mayor nga dalonon sa syudad sang La Carlota ginpamtangan sa mga checkpoints. Balita naman sa syudad sang Sipalay, gabalita ni Aksyon Nonoy de la Cruz, terminal sang Ceres kag van sa Sipalay, wala na sang biyahe, merkado, syudad. Pila na lang ka mga pumuluyo ang nagakadto. Iti preparado naman siguro Pero ting mga merkado ya bukas na, ang butika bukas na, ang pila ka mga grocery stores bukas man sa pila ka mga lugar diri sa probinsya. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, karon dugay-dugay sa News Center nurses nga ginakabig patient under investigation dapat i-prioridad suno sa Philippine Nurses Association. Kag mga posible himuon bilang isolation facility sa probinsya, munisipalidad kag barangay, gina-identify na sang gobyerno. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service.
una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga detalye sa atong sinigin pang headlines mabatian sa dili lamang madugay sa pagpangalagad sa aksyon balita banat bulig. Sa mga kaaksyon tadara baya Facebook Live nga naga-monitor na, relax lang, ipadala lang mensahe ninyo kay pangbasahon ta na karon dugay-dugay, no? Baya Facebook Live sa aksyon no Radyo Bacolod kag sa aton sining website sa www.aksonnoradyobacolod.com.ph. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Standby mga kaaksyon sa aton sining pagpanumbalik sitwasyon kag mga balita na sa aton sining mga action reporters aton kadtuan sa dili ginamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga kaaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Sa mga pinalangga ko nga mga taga Bacolod, pasara ko sa Executive Order number 26 series of 2020. Amo ini ang order placing the city of Bacolod under enhanced community quarantine from March 30, 2020 to April 14, 2020. Ano ini ang kahulugan? It means that our lives will change. Kay tungod nga una sa tanan ang tinutuyo sini is to keep us at home because we believe that the virus will stop spreading if people will stop moving. Amoy na ang mga abiso sa mga doktor. Kag ini nagakahulugan nga may curfew kita 24/7. However, manghatag kita sang ginatawag nga home quarantine passes nga mahalin sa aton nga mga barangay captains kag opisyalis. Nagakahulugan ini nga sa kada isa ka panimalay may isa kahatagan sang pasis nga
isa ka 18 years old and above. Ini is non-transferable kag ining tinutuyo sang pasis para ini nga mahatagan sang kahigayunan ang aton pumuluyo magbakal sang mga essentials o kon para sa ila kaayong lawas. However, even this passes will also have its own limitation. Meaning, pwede lang ini ang passes halin sa alas 4 sang aga tugtog alas 10 sang gabi. Ito ang aksyon balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:30 ng aton oras, 11:30 na mga kaaksyon. Saway pa magkatimo-timo, pagtimo-timo, magpahunay-hunay. Basta sa sulod lang sa puluyan, sa mga subdivisions, mga kalye naton diri sa syudad sa Bacolod, although nga mayara pagidman tig-abagol nga nagagawa, magpahimunong na lang bala sa sulod sang puluyan. Kag kung way man lang sang damo nga inegosyo da sa dalang, way ka manegosyohan. Subong pagpahimunong na lang sa sulod sang puluyan. I-observe ta ang enhanced community quarantine nga ginapatigayon diri sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Ang banwasang tumuso gani ko di ara sila sa lockdown from March 30 to April 5. Daw gustaon mo ang banwasang tubuso. Wala iyas ang taong nagagawa. Amo na mga kaaksyon. Ang classic example da, nga kung amuin ang patakaran sang gobyerno ta, way mataperdihon da. Kag importante lang nga may unod ang bulugasan ta. Kay kung wala sang unod, amo nang pinakamabudlay. Kaya pero nagligad pa ni nga simana. Nga hambal preparar na. Pangita na sang kinawalada. Pangita na sang dapat nga makuan ta bulugasan ta na bisan paano ay oo sige lang ang importante dire o galion ta pagtumar sang DTX 500 capsule kayang DTX 500 capsule may tatlo ka anti-diabetic properties amo ni siyang charantin nga nagapanubos ang glucose bisin nga nagakontrol sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. DTX 500 capsule ang tumaronta kada adlaw. Mabakal sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar kag mabakal man na online. Kundi gani mapadeliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:32 na nga oras. Kadtuan talang balita gikan sa News Center, mga balita nasyonal. Iga balita ni Aksyon Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa nurses nga ginakabig patient under investigation o kung POI, dapat nga prioridad suno sa Philippine Nurses Association. Dapat gid. Kag mga posible himuon bilang isolation facilities sa probinsya, munisipyo, kag barangay, ginakilala na sang gobyerno subong. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari
ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaunad sining balita upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, mayungod to. Action Rex, nag-aapilar ang Philippine Nurses Association nga iprioridad ang mga nurses nga patients under investigation sa COVID-19 testing. Sunod kay Rosie De Leon, PNA National President, nagapangabay sila nga unahon ang mga nurses bangon mabudlay kung naka-self-quarantine sila kag wala pa matest bangon nagakakulang sa karon ang aton sini nga mga healthcare workers. Sunod kay De Leon, ginatipon pa sa karon ang record agon mahibaluan kung pila gid man ka mga nurses sa Pilipinas ang ginamonitor bangod sa COVID-19, lakip naman ang mga person under monitoring ng mga nurses. Sa dugang panaton nga balita, gina-identify naman sa karon sang gobyerno ang mga pasilidad sa kada probinsya, munisipalidad kag barangay nga posible mahimo bilang isolation sites para sa mga nagpositibo sa COVID-19 apang mayara lang sa mga mild symptoms. Sunod kay Interior Secretary Eduardo Anyo, ang mga isolation facilities ang mag-cater sa mga kinanglanon sa mga individual nga ginakabig bilang patients under investigation kag persons under monitoring para sa COVID-19. Dugang pa ni Anyo, inspeksyonon ini sang Task Group on Resource Management and Logistics sa pagpanguna man sang Department of Public Works and Highway Secretary para ma-convert ang mga ini bilang isolation para sa mga PUMs kag PUI sa mga positibo kag ang mga positibo man sa amuman nga virus pero given nga dapat may mga mild symptoms lang sila. Action Rex kay impunon sila sa PUI kag PUM. So far Action Rex sa aton nga COVID-19 case update diri sa Pilipinas, mayara na kita karon sang 1,418 ka mga kumpirmado nga kaso, 71 ang napatay kag may 42 nga mga naka-recover. Balita National gikan sa News Center Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:36 sa aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Sige, standby na sa sunod-sunod nga mga balitaan ta diri sa aton sining palatuntunan. Ang halos tanan nga mga ka-aksyon ta fielded na kagyara na on standby sa ilatag sa mga areas of assignments. Ginasulay kag ginaladay ang mga dalanon ta, no? Ibalonta sa report sa aton sining patrol. Kamusta untang sitwasyon sa sining unang adlaw sang ECQ nga ginimplementa diri sa syudad sang Bacolod. Kamusta tabi ko may mga kabudlayan nga nahiyang ko ng mga kapulisan tati sa dito kay nang barangay Mansilingan ngati may mga ginpang isyo silang ID. Wala man nang sangsil ang barangay Mansilingan kay daw ginpakahapusan na lang. Ay hoo. Sang opening ID ni wala pagyapon matapos ni. Perma sang barangay kapitan nga original daw wala ka perma ya. Puros ginpang Xerox copy. Ay nanong sitwasyon ini man. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba plus ang home quarantine pass kag food packs nga distributor sa mga pumuluyo sa barangay Saiso sang Bacolod Kapbaydo may panawagan sa mga pumuluyo agud makigbatuan ang kagaw dala sang COVID-19. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, patrol, nawala siya. Asa siya maagi? Aksyon Alvin? Ara na, piho na. Piho na. Hambal ko, sabi ko nakasulod na. Way pa, pero subong tandog na. Sunod na, no? Ara na. Ara na, Action Rex, no? Okay. But anyway, ang sitwasyon sa pila ka mga dalanon sa siyudad sa Bacolod, kung dalan itself, Action Rex, masyado katawhay ang sitwasyon, no? Sa sining tinion diri sa siyudad sa Bacolod, sa piyak sini, kag sa nahauna nga implementasyon o nahauna nga adlaw sa implementation sa ECQ. Klarohon ta kay na alas 12 sang tungang aga ginimplementar ang ECQ o kun Enhanced Community Quarantine nagadumili sa pagbiyahe sa mga buses
tricycle, di pasayrong salakyan, kag taxi, dala na ang Grab dire, di ba? Yes, Action Rex. Correct. Sa Tanan nga mga transportation, wala biyahe. Wala Except biyahe. lang sa mga private with with the quarantine ID pass. Yes, amo na ang importante dire Action Rex, ang pinaka-importante dire nga antes maglakat sa ilatag sa mga puluyan dalagit no sa home quarantine pass. Kay inaya kay kada taghalos tanan nga mga lugar sa siyudad sa Bacolod, especially ang mga major roads, damo bantay, damo checkpoints. Kung nagligad ang mga check-up points nato nagligad Action Rex, makita lamang sa area sang Sumag, sa may Sumag bago Sumag border, may ara man sa Tapunan, may ara sa area naman sa Bansilingan Murcia border, kag subong man sa Talisay. Pero this time Action Rex, bisan diin lang dapat magpakita ka sang imo sini nga home quarantine pass. Agud yadto nga makaagi ka sa pila ka mga dalanon sang syudad. Subong sini ang patrol Action Rex ari diri sa area sang area mismo no sa may Bangga Escala. Action Rex sa may Bangga Escala. Di lang Escala na? Bangga Escala, Barangay Estefania. Barangay Estefania? Yes sir, sa may Burgos Extension. Damo pagidya mga private nga mga salakyan galagi no? Kitaon sa video mo diyo. Si Attorney Vicente Picheri, wala nang madugay, naglabay man diri Action Rex, no? Oo. Babaw ayon, going sa area sang Granada. Kay diri nga lugar, ang mga salakyan nagikan sa Barangay Granada, ang iban nga mga salakyan halin sa Alangilan, kag subong man sa araw, diri gid magalabay. The same, ang mga pumuluyo gikan man sa Barangay Estefania nga magalabay man diri man sa Bangga Escala, pero sa may Bangga Escala pasulod abi Action Rex no sa may area sang pasulod dampi sa imo si may ara man Action Rex nga ginasiling bantay o kon may ara man da check a point may ara sa may barangay pasulod na to. Yes, Action Rex may ara pa. And may ara man Action Rex sa area naman sang circumferential road sa may home site ayon. Damo okay. Sa may home site ya may aragid. May aragid sa may Kag dra sa Lakturan bla sa home site dra nga area may aramanda sa kilid bla sang Jack Angel, may aramanda mga nagaman nga mga pulista. Oo, subong sini ang mga kapulisan sa idalon sang police station number 4 and dala na diri ang mga traffic enforcer and of course mga peacekeeper. Ining Kwan Action Rex, ining mga barangay tanod, sa idalom sa Barangay Estefania, nagkakooperar sa aton sining mga kapulisan. Now, this time Action Rex, we have Police Lieutenant, kay man napulo kali Action Rex, no? Ang gindugang sang Bacolod City Police Office, mga opisyal ini sang kapulisan, nga gindugang diri sa siyudad sa Bacolod para ipatigayon ining home or rather ining ECQ Action Rex. Kada mo pa sa nagasulod yang mga salakyan niya sa inyo da area? Oo, may ara pa gani diri Action Rex ga ma-deliver bugas na ginatagaan man o kag ginapangitaan. Actually food condition mo tagaan priority pamangkuton lang kun diin i-deliver and ang iban diri Action Rex may mga nag-deliver mangani diri iban mga manok balakag isda going pasaka sa area sa Granada. Now, we have Police Lieutenant Salazar. Hindi, si Lieutenant John Bailey Salazar, no? So, may Salazar. Si Police Lieutenant Salazar, kamusta ang atong sininga pagbantay sa imo sininga area of responsibility, sir? May mga problema kita so far sa unang adlaw nga ginapatigayon ka ining home or rather ining ECQ, sir? Well, mayong udto sa inyo, no? Sa taga-pamatis ng Pindadyo. Sa subong okay man ang ang close ang aton nga checkpoints dire and cooperative ba ng aton nga mga pumuluyo kay na-inform sila ahead ang aton nga LGU. Sa mga nagalabay di subong smooth flowing man kay may mga quarantine pass man sila and valid man ang ila reason. Sir, checking sa mga quarantine pass, ano ni siya, dinalantaw ninyo diri, may mga peke man o kung may ara man
quarantine pass nga mismo gina-check rin nyo kung selyado ini gikan sa barangay kaga iban pa sir? Yes sir, gin-check-in namon, gina-double check-in namon, and naka-encounter kami kagina sang mga quarantine pass nga photocopy. So nga hindi na yan pwede. So ang ginahambal sa ila, sa aton nga pumuluyo, nga kung ano ang ginhatag sa inyo nga quarantine pass, hindi nyo na pwede nga photocopy or ma-transfer pa sa inyo nga code. Isa lang gid nila. So kagina may mga naka-encounter kami sa amon na, and ang amon ginimo, wala namon sila ginpalabay, ginpabalik namon sila. Buti nga nang halin sa area sang Granada, ginpa-xerox gali nila sir, ang ilasin nga quarantine pass? Entering sila pakadto sa Barangay Estepania. So, kung ang balila, kalin ko sa Estepania, tigin photocopy nila, di man to ang practice mismo nga quarantine pass ginatag sa Barangay Estepania, so ginpabalik namin sila. Actually, so yung iban, ginapa-xerox gali, no? Kasi may palinton ka, sir, nga ang xerox copy, wala gina-honor sa inyong ahensya. Yes sir, ginapangabay namon, no, hindi nyo na lang pag-xerox. Kung ano ang ginhatag nga quarantine pass, mo lang na ang pinaka-valid sa inyo. So mo lang na nga mo i-authorize and then pasugtan para makalabay ka mo, para makabakal ka mo kung ano ang mga kinanglanon ninyo. Sir, ano ang mga priority nga ginapalabay ninyo sa inyo sining area of responsibility, sir? Number one, food services, and then mga BPOs, may mga obra nga pinanglan kitang manpower nila, and mga delivery. Amo nang importante. Pero sir, kung kaangay sinikagina may nagasakay sa tricycle, ano na mga tricycle na nagabiyahin sila or maybe they're just using the tricycles para sa ila sining kadtuan? Well, actually, ang mga tricycle subong wala na may biyahe. Ang kagina nga na-encounter natin, nga ginpapanahog natin siya, ang kay sobra, no, dapat duwa lang kitang allowed. Ang karga niya kagina 3. So, duwa lang kitang allowed. Dito siya makadtong 3 pasahero ya? Sir, pa katutong mga pasahero mo to kagina? Going sila sa east, mabakal ko na sila sang Bulong. So, ginpapangitaan natin sang ibang mga tricycle nga mabakal man Bulong, ginpa-hit na lang natin, ipasakay natin sila para maka-accommodate man natin sila. Okay, so amo na actually mabakal sa mga Bulong. And sir, may mga bagay ka pa sir nga naobserbahan diri medyo problema nga posible makahatag solusyon sa ikaduha nga adlaw kag the following day. Well, ang pinaka-main gid namon nga na-notice, no? After mga motorcycle, actually, once ka makalabay na sa checkpoint, kung makita mo ang dalan sa Burgos Hill Extension going up to Granada, 3 ang dalan, and then going to east, 3 ang dalan, kung magpadalagan sila sa motor nila, gaharurot gid. So, likawan ta na, kay base pala magdugang pa mo sa problema. Okay, sa piyak hindi ka masyado katawahay sa talanon. Sa dina si Sir nasa Station 4 ng area? Sir, diri ka subong assign sa Station number 4? Well, augmented kami, no? Alin kami sa Police Regional Office 6. Kasi, ginaugment kami dito sa BPTO. Ano sila kamunod ka nun, sir? Balik ulo kami kabulit sa buong aking padala diri sa Bacolod City Police Office. So, bali, augmented... Liog-liog tadabi barangay sa country homes bala kay daw wala to sang checkpoint to kay dito laging halin sa north kag south nga mga slakyan. Sir, may mga information sir sa may country homes ayon. Wala to checkpoint dito ga alagi ang iban nga mga salakyan sir. Actually, may ara man kita dira sa may home site sa area sang Kilayo na. Foreman Japon. So, sir, going sa home site kung rather sa country homes, from home site siguro, bangka home site, going country homes, more or less siguro around 5 to 7 kilometers. So, if ever nga may mga labay pa itong vehicles, i-relay nato na sa aton nga chief of police ang police station 4 para mamahan man dito kung sino man ang pwede natin ibutang additional forces. Sir, ano ang guidance ang aton siningan City Director samtang ginapatigayon naton ining ECQ? Well, cooperation lang sa aton nga ECQ, sa tanan nga mga checkpoints and stay at home. Makabuligid ka mo. Police Lieutenant Salazar, sir. Anong first name ito kanin, sir?
Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, sir. Dano Oliver. Dan Oliver. Dan Oliver. Dan Oliver Salazar. Oliver Salazar. Action Rex si Sir Salazar, no? Police Lieutenant Salazar. Ang going diri, ang sitwasyon diri, Action Rex, kung pasaka ikaw sa area sang Barangay Granada, damo diri. Ang kalabanan, Action Rex, mga private nga mga salakyan, ang kalabanan nga nagalabay diri, pataklad sa area sang Barangay Alangilan, Barangay Granada, ang I believe, siguro ang iban makato, kay ang iban mga lugar nga pwede katuan diri, Action Rex. Daligi lang kay balikan ta si Action Alvin Graba reporting live dira sa Bangay Escala sa Barangay Estefania sining pag-check sa ngaton sining mga authorities sa mga may IDs kag wala IDs. Damo gyapon lakyan no? Action Alvin. Damo gyapon no? Ano naman? Pataklad kabe. Damo sa lakyan. Pataklad kag pa ubos man Padulhog pa. Damo man. Damo man. May iban diri mga nag-deliver ba Action Rex sa pagkaon. Halos tanan delivery na lang na. Oo. Ting nagasalakay na may mga quarantine na. Ang ginalantaw mo nang check on Action Rex. Amo nang dapat lang tawon da kay kung magduwa sila, dapat duwa man ang ka-quarantine pass da. Yes, oo. Amo tong kagina man obserbaran ta man Action Rex. Pare sinisubong nga ginapara sa mga kapulisan, no? Nagasakay sa motorsiklo, makita man sa ato sini nga pas kag ginalantaw kag gina-checkyar sang mga kapulisan ang bag kung ano bi ang ila sining tinutuyo kag subong man ari kung may ara Action Rex, no, may home quarantine pass manggali nga pakita siya. Pero mayon ang iba Action Rex kung home quarantine ginapa laminate bala nila Action Rex. Pati dapat gidya parang 14 días ni ipalaminate nila kung may lamination pang maobra sina. Yes, sir. Amo na ang Kunway sulod sa ginabutangan sang ID bla. Oo. Para kung pwede na. Kung hindi mabasa, ti mayo kay kung mabasa, ti problema naman kag mangayo naman bala. Di ko kinsilding kadamo pagyapon sang mga salakyan nga nagalalabay da sa area niyo daw ga traffic pa iya. Damo gani, medyo traffic pa gani kay kabalo sir may ilang taon tanin sa salakyan auto. Isa lang may ara sa multicab duha. Inang multicab nga duha pila ka bilog ID nila. May ginpakita man, medyo layo ko Action Rex matabok pero arat pakita man Action Rex, no? Palapitan tabi. Siling isa ka ID card, isa lang ang madala sila. Oo, kung ginapakita nila, kung bala, duha, galibot man ang mga kapulisan, no? Sa isang police station number 5, no? You check tabi Action Rex kung paano system nga ginapakita nila sa salakyan nga pula diri Action Rex. Kag gina-check up, so solo lang man, sa isa ka salakyan pero ginpakita man ang sining home quarantine pass magluwas diri nga home quarantine pass may ara pa gina-check kung taga diin especially pakita man nga lisensya okay may ara pa diri Action Rex pataklad again pagkauna naman delivery of basic goods do not delay sa di na iya pataklad naman Action Rex no sino nagperma na sang ilang delivery ng ginpang butang sa ulos ang salakyan na nila? Oo. Ilang taon tabi. Anong klase nga? Deliver, sir? Deliver? Bakery. Bakery gali Action Rex, no? Bakery sa din nga bakery na? Di nga sa... naglakat na. Ay, oo. Ang salakyan actually kadamo na nasugata ko kay nga butangan lang sa ulo nga do not delayed because amo ni. Ang wala man ang perma, ginro butangan lang sa bond paper na gagkartolina. Oo. Ay, oo. Sige May ni Action Rex ang sitwasyon diri, no? Sa area. Kay at least ang kalabanan ginapakita diri, ginapangita is home quarantine pass. No? Galing kay tanan ka lagi may mga home quarantine man gagang sobra sa wala home quarantine ginapalabay man gyapon mo na istorya dang insakto Action Alvin. Oo, balyang badge pwede daw tapik tayo sa baga.
Gani. Anyway, action na, Rex. Mani ang pila ka mga sitwasyon diri sa area sa... Ulay hunon ko lang to galitong ano tong kay Kapitan Rodi Baydo to? Yes, Nga may action na, Rex. apartment to nga wala iya ma-issuean sang ID na no to ya? Solve na to, Action Rex. No? Kay pagpadulong dito, gilayon, nag-upod man sa aton, si Mr. Mike na Action Rex. Oh, sige lang, basta isa lang sa mga residente to. Oo, ang isa sa mga residente dito, Action Rex, ang ginaprobahan kagintagaan gilayon sang sining home quarantine pass, no? Nga mas kinahanglan isa karon sa piyak sining 14 days sining home quarantine sabihin isa diri sunod diri kay Kapitan punong barangay Rudy Baydo? Oh, nautod naman siya. Dali lang kay gakautod ang aton sining linya. Ang pagpakigangot ni Action Alvin sa kay punong barangay Rodi Baydo, sang barangay 6, inimay kang tanan sa ginpalabot diri nga may isa ka pamilya nga wala gid maisuan mi isa ka bilog sa barangay Action Alvin. Yes, Action Rex. No, sunod sa iya, isa lang mani kay ginpalapit kag nangabay ni siya nga kung bahimo matagaan kinabangod ang ila sining landlady nagatinir sa Kabugwason. And sunod sa iya sunod diri kay Kapitan Rudy Baydo tagaan ta sang solusyon ng problema nga siya mismo upod sa iya sining pamilya kay ginpapili kung bala asawa ya o kung ang iya sining banan tagaan gin pa kamayo sang asawa nga ang banan na lang kay amo nang may kabalo kag magdala sa lakyan. Oo, sabihin na sunod diri man kay Kapitan at sa sining probinsya sina kay tagaan tagid solusyon kay ang ibad man Action Rex nga mga nagapaarkila balasang tagsa nila ka mga panimalay nagapangabay man that is why sunod sa iya nga halin nagbigad nga adlaw sa pagpanagtagman sang sining home quarantine card sa diin sunod sa iya nga halos natapos na. Hindi lang home quarantine card ang iya sining panagtag kagin panghatag sa mga pumuluyo sa barangay 6 sa Baylo nagpanagtag man siya Action Rex sining mga bugas kag iban pa nga mga food packs kag subong man ang ining hygienic materials nga mas ginakinahanglan sa karon sunod sa iya sang iya sining mga constituents. That is why nga sunod sa Action Rex nga pangabayman si punong barangay Rudy Baydo sa iya sining mga constituents sa piyak sini nga nahatag na sang siyudad sa Bacolod, nahatag na sang barangay ang ginakinahanglan kag nagatipon pa man sila Action Rex sunod sa iya nga nagatipon sa gihapon ang iya sining ahensya nga para kung in kaso wala magdugay may pundo pa sila sa gihapon, no? And that's why nga bay man sa diri Action Rex sa mga pumuluyo sang iya sining barangay nga hindi gid magpasaway kay kung magpasaway basi madugangan pa ang adlaw sa pagtiner nila sa sining tagsa ka mga puluyan nagapangabay man siya mga isang kooperasyon sa mga kapulisan kag iban pa nga otoridad nga mas nagakinanglan sang suporta sa karon that is why ang suporta nga dapat ihatag sa pumuluyo sang pumuluyo sa mga otoridad especially ng mga frontliners sundon ang mga ini especially ang opisyal sa barangay barangay Tanod. Ari ang pahayag ni Kapitan Pagkaroon lang ng pahayag niya. Yes, Action Rex. Importante nga na saysay mo na to kung anong iya tinutuyo sa barangay size. Yes, Action Rex. So, rekta din sa ato namtangan with Action Papang Nixon Tahom. Ang nag-agigaling nga mga karga sang tubo may quarantine pass pa na? Ito ko karon kay dito sa area Action Rex, no? Sa circumferential. Circumferential. Ito ko na kung may quarantine card na sila. Liyog tabi sa circumferential kung nano yung may karga blas ang tubo? Yes, sir. So, na ang aton siling i-check. Iti kung may karga sang tubo, may driver kag may helper. Kung isa, driver lang, isa kabilog na. Oo. Kung ano ang konsiderasyon sa mga kapulisan, kunti kay tubo, anong ilan delivery sa pagkaon, hindi naman na. Kay tubo man na. Alang-alang man nga pang-uson nila tanana. Isa ka truck na pag-uson nila, siyempre. Ilang taon ta ko na nung ila sining nga basi ko ma-issue once man sang quarantine bla. Yes, Action Rex. So, nagtadari sa ato namdangan, ang action nyo, Action Alvin Grava. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio.
Thank you, Action Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sitwasyon pa lang to sang palibot sang syudad sang Bacolod. Sige lang, importanteng honest lang. Kung mabakal ta sang kinawala ta, dapat may pass. Ang sobrada nga pasayro nga wala sang quarantine pass, ti pasensya gid, no? Kaya mo nang ginapatuman sang hugot sang aton sini nga gobyerno. Kay kung pabayan ta lang ni nga duwa, isa lang gamiton nila, masunod man lang ning iban. Ba palusot nyo to ganing isa lang quarantine pass, duwa sila gasakay sa salakyan, okay lang na sirs. Amo lang na kaimportante dira nga dapat ang nagauyat lang sina kag kung sino ang ngalan sina kag kung may authority man ang concern, mas manami gid, no? Ayos. Sige, matapos ang balita ni Action Alvin Graba, kantuantang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Upod kay Action Brian Morden, unang adlaw sang ginpatigayon nga lockdown sa Banwa sang Tuboso. May nagkaladak pa na. Sus. Yari ang kaunan sang report ni Action Brian Morden gikan sa Banwa sang Tuboso. Kagiban pang mga balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang. Kay kahinay sang aton sining komunikasyon subong, no? Parang matigayon tayo ni Action Bri. Action Rex, kung ginapatuman subong diri sa Bacolod ang enhanced community quarantine kag sa Bogos nga probinsya sang Negros Occidental, pero ibahon taya ang Tuboso, Banwa sang Tuboso, kay ila to Action Rex siya lockdown gidya. Meaning magambal kita lockdown mas bugat ini kumpara sa enhanced community quarantine. At nagakatabo to subong Action Rex, wala na gid sang may nagalagaw. Waay na may makagwa sa ila sinituloyan ang mga barangay dito, wala man ang issue sang ining home quarantine pass Action Rex sa tanan nga puloy-an, kay hindi naman siya kinanglanon pa, kay wala man sang may makagwa bisan isa nga representante sa ila sinitag sa tagsa ka puloy-an. So kaina stricto nga ginpatuman ining lockdown sa pagpanguna mismo sa ila sining nga kapulisan dito, kamo si Police Captain LND Ribos Kilio. Pero may nagkaladakpan Action Rex, mga masobra pulo ini sila nga karon yara na custody anay sa kapulisan, kay ang iban diri may mga lusot man sila, ang iban nakahambal nga wala sila nakahibalo, ang iban diri manglawig lang kung tani karbaw, ang iban makadto sa kilala kung ano na lang nga palusot, pero suno iya sa pulis nga hindi ina rason agad nga pabayan sila Action Rex. So ini sila gin custody gid anay for the meantime sa sulod sang 12 oras, kag pagkatapos sina papulion sila sa tagsa-tagsa nila ka puloy-an. Wala man sang may i-file nga kaso diri Action Rex, way man sang penalty ini, pero nagalaom ining kapulisan nga hindi na nila pagsuliton nga magwa pa sa ila sinitag sa tagsa ka mga puloy-an. Ang nagalibot to karon sa ila mga salakyan nga iya sang gobyerno, medical kag iban pala binigyan ang gobyerno mo nga parik-parik subong kay ginapangdulong house to house ang pagkaon Action Rex. Sila mismo ang nagapanulong sa mga puloyan. Aring palayag sa ila sining nga hepe. Makasulit sir, kita mga hindi na siya mag-procedure regular, sir. Pag mga susok sa sugar tank workers, yung trabaho, tigigan ko na nila, okay lang sila maka-tawin sila nila, sir, yung ang mga fisherman natin. So for sir, why man kamo sang may nadakpan, nga daw nagpasaway gid api sa sininga aga? Sa subong sir, may mga nadakpan na kita. Ang rason sa iban, may mga nandain yung mga rason, pero wala na sulod sa extension ko ang atong iyo. So, ano lang nga dito nakapaglator mga pulo, kinakita nga nagakok. Okay, so anong status nila sa ball sir sa inyo, sir? Bali, sila sa official house sila, yung mga rason sila sa revealing character nila. Wala sa sir mga kuhan, why sila mga quarantine pass?
actually sir, wala na issue ang aton ang local government sa Tubuso sa ang quarantine pass kaya ang quarantine required na nasa ingan cases yung concept. Siya ang authorized lang ang mag-access ang gatag ang aton mayor ang ID authorized kung sino lang ang pwede. Okay. So, di ba magambal kita, sir, lockdown? Bisan isa ka miyembro sa pamilya, dapat wa isang may makagawa. Yes, sir. Kaya supported naman sila sa local government. Kasi kaya household may di-provide na naman sila pasid to natin isang lokal sa mayor sa Tubuso, sir. Ay, see. Okay. Action next sa punang palayag sang hepe dito sa Tubuso si Police Captain Ribosquilio, OIC actually, officer in charge. Mga isa pa lang si Manay ni siya nga nagbulos dira sa yasiring ginahamtangan sa Sirimaterion. Ini siya nagpanawagan liwat sa mga taga Tubuso nga kung tani sundon lagi ini, hindi lagi magwa sa ila sini puloyan. Tubtob ini Abril 5 no ang ila sini nga lockdown dito sa Tubuso, and pagkatapos sinang 5 ka adlaw nga lockdown magasunod naman sila action rex sa nationwide, provincial wide nga enhanced community quarantine na naman. So dila na sila posible magpanagtag naman sa ila sining home quarantine pass para sa mga pumuluyo sa nasambit nga lugar. Action Rexa. Amo nang balita gikan sa Tubuso, Action Brian mo din nag-report una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa Iluhanta naman ang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. 25 ka mga persons under monitoring sa Bacolod hindi makontak sang B-Herds. Din sila nagpaamulya ba? Sila nagpululay na. Ay, oo. Dapat may 14 días pang under observation ng mga PUMs ni kagang PUIs ambot kon nga di na sila subong. Yari ang kaudan sang report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex may nagapanawagan diri ang Bacolod Interagency Task Force against COVID-19 sa 25 tanana sa mga persons under monitoring kon PUMs nga hindi na sa karon makontaka sa mga barangay health emergency response team o kon system kon BHERS kaga Bacolod City Health Office. Action Rex. So gintahag diri ni Dr. Grace Tan ang spokesperson sa task force ining 25 ka mga PUMs. Action Rex, it's either hindi na makontak bangod wala na sila sining balay nagsaylo sila sining mga puloy-an kaga hindi naman malambot sang barangay. Action Rex. So do kay tan hindi nila mapalayag ang ngalan sining 25 ka mga PUMs nga mo kunta nga mayara sang social responsibility nga magapahimunong sa sulod sila sang ilang balay bangod mayara sila sang travel history sa mga lugar nga apektado sang COVID-19. Action Rex. Nagapangabay sitan sa 25 ka mga PUMs nakahibalo naman sila kung sino sila no nga wala bala natapos ang ilang 14-day home quarantine nga liwat ka magpakig-angot sa BHERS para sila ang mamonitor kag mahibaluan ang ilang sitwasyon kag kung bala nagdevelop ang sintomas sang COVID-19. Action Rex. Nagapakita diri sa datos sa Task Force. Action Rex nga mayara sang 5 ka mga patients o kon PUMs nga nagdevelop sang mild symptoms. So karon ginatawag na sila nga patients under investigation kag ginabisuan lang nga padayunon ang pagpatigayon or strikto nga pagtuman sang self-quarantine. Haring palayag ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Task Force. Why na siya nag-contact sa health center niya? Hindi na makontak sa iya BHERS. Kung may magkagto, wala na sila. Hindi na mabalan kinaga-transfer na balay kundihin. Hindi na kami kabalo kundihin kung ikaw abi PUM ka. Okay ka lang ilawag ngalan mo. Siyempre hindi man, no? Ano na, social responsibility mo na natali. Ngayon inform them, PUM ako o hindi. Or hindi na ako maglagaw or mamuyong na lang ko di kiway na ko contact with the people around. So, hindi naman nice nga ipangragwaragwag ang mga ngalan. So, are we calling them, Doc, na mag-keep in touch liwat sa BHERS para ang ilang status? Yes, of course. They have to kay ilan na obligation mo kay nag-travel man sila. So, para ma-monitor man sila liwat mabala ang situation nila. Oo. So, Rex, nabatian ang tingog ni Dr. Grace Tan. So, pero kung hindi sila magwa namin panglawag ng mga ngalan na nila. Maya
Action Rex kung okay bala ang ila sining nga sitwasyon, wala sa mga sintomas ka mag-develop. Pero what if, no, sa sulod sa 14 days, wala pa natapos ang ila sining nga self-quarantine, nakapagtag sa sila sa paghilanat, kag dako ang possibility nga mag-positive sa COVID-19. Amuli nga ang bali Dr. Tan nga tik wala ka lang sa mga essential nga magkinahanglanon nga kadto ang transaksyon. Magpabili lang sa balay kay wala may baluan na kun bala damo pa ang mga positive cases diri sa may syudad sang Bacolod. So nagapabilin sa gihapon nga 5 ang confirmed case sa Bacolod, 4 diri ang naka-recover but silingon wala na sang sintomas. Action Rex samtang ang COVID patient number 3 diri sa may syudad i-admitted sa may pharmacy ang critical according sa datos nga ginpadala. Pila to edad niya? 40 years old nga lalaki. Action Rex nga may travel history sa Manila. Pero ining 4 yang recovered na ginito ang task force nga recovered ang botsilingon sini wala na sila nag-develop sang signs and symptoms. Action Rex pero gin-advise lang ginabisuan sila nga i-continue ra sa gihapon ang 14-day nga home quarantine or naka-isolate sa hospital. Hindi ba pala yung Action Rex si Dr. Tan nga kung bala na-discharge na sa hospital o yara na sa balay ining 4 ka mga na-recover kay siya mera sang mga reports nga ginadirian bala ining mga PUI nga naka-recover na nga siya hindi niya mapalayag kung pila na sila ang nagapabilin sa hospital kag pila na ang nagapaydalom sa 14-day home quarantine. Pero why pagid sang latest nga report, no? Wala pa Action Rex nagapabilin sa gihapon nga 5 positive case ang Bacolod, 4 ang recovered isa. Anong releasing sa information ni Dr. Grace Tanman? Usually Action Rex sa mga around 11 p.m. amo ni siya nga palambot sa 11 p.m. Kung gabi Action Rex pero kung hindi mahingagaw pagka the next day or aga na dira siya nagapalambot sa mensahe sa mga katapo sa media. Nagis nga una nagapagwa sang datos ang DOH Region 6 in kaso nga mayara sa mga Sige, lasunsit itong gabi dapat daily tayo mag-update sina. Kamala Action Rex nga usually una ang data sa Naluwas sina may ginaobra pa siyang iban? Kay ginawala di man Action Rex ang results ang asa dito sa may Western Visayas Medical Center kay hindi tanan bala dululungan nga nagaginuha kun magawa man ang results sa mga swab test sa mga PUI diri sa may syudad sa Bacolod. Una mapabalo dito Action Rex ang DOH Region 6 kay dito lapit sila ang sub-national laboratory nga testing centers sa mga COVID-19 test. Kagamuni ang DOH naman si Regional Director Dr. Marlene Convocar nagapaybalo kay Mayor Bing Lonadia kung may mga additional cases o ano na ang sitwasyon, ang kondisyon sa mga confirmed cases sa Bacolod City, and that's the time nga magapatigayon sila sa press conference sa Action Rex. Mga update na balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuanta si Action Art Tayhopon sa Special Assignments. 200 ka mga permits o passes o ginaprobahan sang DTI sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Para sa ano ning permits ning kag passes sa pagbaligya? Yaring kauntan sang report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Action Rex bala ang ginapakita kag amunin dapat ipakita sa mga delivery sa mga van bala kag mga panel naon nga nagadala sa halimbawa kung may ara sila inog padala nga mga medisina luwas yung pagkaon kay iya sa Department of Agriculture pero basta sa mga groceries bala nga deliver sa DTI Action Rex may interagency task force nga gina-release man nga daw quarantine pass actually permit ina pero magaserbi nga quarantine pass sang tanan nga mga nagabiyahe nga mga ining delivery van or panel. As of Friday ang record sang DTI mga 200 plus ini sila kag siling ni Ma'am Richelle Nopable dapat tandaan sang mga nagabantay sa dalan nga mga miyembro sang PNP kag mga nagabalantay dra nga na-specify gigili Action Rex halimbawa abi ang plate number kag
kung ano nga unit ang nadalaya, dapat specified ina no sa ila sining sa ila sining nabutang nga permit. Hindi pwede na yung ang permit nila pero to sa ginbutang mo Blackson ang ginabal mo kay Action Rex yung ginabutangan lang do not delay kamo ni delivery. Dapat sunod sa iya di mag-serve man ni kamo ni ang ila sining permit nga paglabay dira sa mga area abing may arasang check point nga ginapatigayon ang mga otoridad di dapat amo lang i-present nila no agud likaw sang confusion suno iya kay na public di ang ila sining unit o kung ang ila suno sa mga opisina ang sa monitoring team although ting iban kuan malang nimo ang iban skeletal force ang ila subong mga personnel nga nag-duty pero ang ambal din no public nga ini sila ang padayon nga nag-serve dira kag kung may mag-apply pa tiya mo na i-cater Manila Action Rex. Yan ang palayag sa tagpamuno sa Department of Trade and Industry diri sa Negros Occidental. Nag-issue kita sang ID, iya sang Interagency Task Force nga ID, no? So for basic necessities nga under sa aton jurisdiction. Usually mga supermarkets or groceries, they nga need to deliver some products nila kundi nga towns or cities. Per van or per truck ang mga issue nato, no? One company can have, example, 6 trucks for delivery, so we issue 6 IDs. Diyan mo na bala. As of last Friday, doon naka-issue kami mga almost 200. Senior citizens lane, di bala? Oo. Kinahanglan hatagan gini sila priority. Yes. Hatagan priority. Actually, may bago ganing circular na tagaan sila rest area. But anyway, di bala, under the ECQ daw, ano man natin as much as possible, mga senior citizens, minimize na going out. Kaya daw mas sila ang mas vulnerable. Ang last nga statement niya partini sa mga senior citizen nga may pilab lang ka senior citizen nga ti wise la upod sila balay mapilitan ang barangay nga mag-issue man sa quarantine pass especially ang nagabakal sa bulong no may bag-o karon nga memo nga nagapatuman na kinahanglan hindi lamang priority lang nang i-provide sa mga senior citizen kundi mayara gid sila sang palahuwayan while nga nagahulat sa ila siniturno sa pagbakal. Ang action tayo kung wala sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Action Art gikan sa Special Assignments, kadtuantang balita gikan sa Bacolod City Police Office upod ni Action Eric Magbanwa. Ini may kantanan sa home quarantine pass lang agin kuan kay nagin problema sang mga pumuluyo sang barangay Estefania. Pero ti wayman sang problema na tigayon kuno tong mahatagan igtalupangod sa ngaton sining panguluhan dira sa barangay Estefania, barangay Mansilingan. Hibalaon tabing report ni Action Eric Magbanwa parte sini sa Mansilingan kagiban pang mga areas sa paglibot sang Bacolod City Police Office. We have Action Eric Magbanwa. Action Eric. Okay, Action Rex, you are too early sa BBB program. So good na ni subong. Magani na, no? So, rito ako kanina. Rekta. Ayos. Rekta? Arat saga, Action Rex, di amuli ang sabat ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Ako tiri sa natabo nga gumuntang gamay dira kina sa area sa barangay Mansilingan. Bangod gati may pila ka mga border area diri sa Metro Bacolod nga daw hindi pag-i-honor sa nga ato sa kapulisan ang ining ginatawag nga home quarantine pass sa mga taga-barangay Mansilingan matapos nga nadiskubrihan kag nadiliparahan sang pulis nga daw riso kag daw black and white ang ila sige nga serving nga home quarantine pass unlike kasi sa ibang mga barangay Action Rex halos siya daw uniform kag original Action Rex, no? Kaya muna kayo na nakahatag mo sa problema sa mga nag-auyat ka taga-barangay Mansilingan kada wala in honor
sa atos rin kapulisan. But ang pinaka-latest diri action na Rex, is nagsatigin na patch up na ini sa Bacolod City Police Office ni Colonel Ariel Pico kagimanduan ang Tactical Operation Center nga i-relay ang mensaheng ang tanan nga mga kapulisan sa BCPO kutob sa nagakandak sa gitawag nga border check-up operation kung may taga-barangay Mansiligan nga maglabay nila sa ila kang magpakita sining nga daw lulinggo na sa Zeros Cup. Home quarantine pass. I-grant talaga action Rexa. Diba siguro ng ginimo sa Mansilingan, mangin presidents ng imuon man sang pinaka mga barangays day? Ay, hindi. Actually, kaya halos barangay sa Bacolod, pura yung uniform. Tinga nakahimo ganing iban nga mga barangay sa Mansilingan niya, wala? O, gani kayo wala siyempre ni Kapitan Pico. Tapunan mo sa mando. Tinamad. I-color. Diya ko na 60,000 ang... Tinga nahimo ganing sa barangay Panukoy. Oh, yes. Nga nahimo sa barangay Bata, barangay Estefania, barangay Banago, nga colored man na. Ang Mansilingan nga pinakaman kadako nga barangay, hindi yung mahimo yan. Gani, action Rex, kada araso pa ni Kapitan Pico, kuno kay Colonel Pico, siling niya, sir, kaya nag-backdown na namon na computer. Palusot na lang ng iyan. Amo na ning kinagual na. Amo na ning kinagual, sarang nga gani ka Panukoy. Din bala dako ang Panukoy kagaman Mansilingan now? Ang pinakadako ni nga era, I think marangay Mansilingan mo. Oh, ganito eh. So, 37 million ilada, era. Oh, tiya mo ganito, nga hindi na masarangan sang barangay Mansilingan. Naton, kaya nag-i-o sila, ulihin na. Muna. Oh, lain niya sa mga barangay nga pagkahambal mo ya, well-prepared gilayon, katulad sang Panukoy, na preparahan na dayon. Oh, yes. Barangay Estefania na preparahan gilayon. Yes. Barangay Bata, nano pagid yung rason sinaman? Kaya mo na rason niya na pagdaan. Kaya gani ni Kapitan Villarosa. Ano? Kaya gani ni Kapitan Villarosa. Nga mga original eh. Nga ginawa na to gani ka pisga to. Doon, sila ka pang ilabos. Kaya gani ni Kapitan Villarosa, si Kapitan Boy Pico to? Boy Pico, sa Mansilingan? Sa Mansilingan? Oo. Ay, mo pa lang na gani, di na kaya? Gani man, sintami tayo Kaya. Nga, kung nag-start sa sang Sabado, Subongguro, okay na tanan? Gani. Gapuli siya nga daan niya, launa sang tungang, asang launa sang kagahon? Oo. Amon nga sinakuha, mapuli na sa iya. Sige nga man to sa interview ni Action Arcade na. Ang amon Kapitan niya alas 4 sa kagahon niya, tapos perma mo. Amon na iya ganing mga barangay officials nga nagaulikid. Oo, Action Rex, no? Ito man nilang talpa sa barangay Robles, Bulaw. Iti, barangay Robles pa Pulau Bugtaw man to sila. Si Kapchad, kag sige kagawad, Jofred, kag ibang nga mga barangay officials na, Pulau Bugtaw mo na sila. Kaya muna ning kinagual, magsali ka pa imo ka tulog-tulog, talagsama lang nis Malaka. Mayong servisyo sa barangay Robles nga mga opisyal ni. Dapat pag sunda na sila. Oo, dapat na sila nga i-recognize. Natikap mo, kita takap? Ara, buwas lang. Joke lang na nga mo para magkakadlaw man kamo kay kamo daw kuan nyo gid hurt nyo gid. Hindi nyo mapangibutang sa tagikusuon nyo. Hindi ka pagbigbiga, kaya magpagbiga ka mo na may pilas. Relax na mo na. Relax ka mo. Tikita. Laksantik sa kaltik para hindi magkulap. Correct. Correct. Kita mo si Trixie Ibosio, linya, nami pa amo niya colored quarantine pa sa Tangob. Hindi mo kapitan. Ano nagbawi si kapitan? Ati, okay gid sa kapitan Katilaw mo. Oo, kap.
Sila ano, bagnos. Tilaw, kwansang mga pumuluyo. Yan mo. Kulay yan. Oo. Tilaw sa kulay, gamay. Oo. Gamay man lang na. Sa Pamukaw man lang na. Sa kulay, gamay, may dala na pagpalangga. Correct Hindi ka man napag-dapulayon sa mga kaibigan mo da kung hindi ka palangga nila mo. Gusto, correct, no? Ano na to? Nalipatan ta na to? Ano na tong pulis to? Ati okay na to. Wala ito problema na pagkapalagay masilingan, bit nila ng ilang home quarantine. Anong pinakalites na sitwasyon nila? Okay man lang? Ang din sitwasyon? Ang sa bilog nga Bacolod Ang sa Bacolod, ito wala ibang problema. Kahit mga susobra, mga to 40, nadakpan nila sa Corpio. Pero Corpio pala yan. Oo. Why pa na yung enhance sa community quarantine sa Corpio? Pero mga 48, hindi na sa nga. Ang kainas ang kagahon na? Ang kainas ang kagahon? Hindi ang kagabi, before sa enhance pa lang implementation lang. Pero plano kaya violation to sa Corpio, mga 48, sa parang kabilog. Ang kainas ang kagahon niya? Ini kagahon niya sa enhanced community quarantine. Ito wala pa siya nadakpan. Away pa sila sa nadakpan? Kabay pa. Kay preso giniyang madakpan mo. Preso giniyang madakpan. Oo, kasi dako sa multa. Dako sa multa sige lang obey kita sa mga rules and regulations sa aton nga kapulisan. Kasimple, 14 días man lang na. Nga kung di ka mo kagwa, manugid ka mo. Kung may ginakaon ka mo da. Marason na natin, wala ka mo ginakaon. Nag-usok, hindi mangguro. Man. Natulik na yan yung nastorya ya. Isa, dua kadlaw, hindi ka naman, Pagkadason nga adlaw, pangita ka naman sila sa madla, kung wag ka na medyo turpit sa gamay. Natuway na kung di ka lanon. Dumatuwag kita sa? Ara. Te? Sige. Isang barangay Masilingan, para na may Kaya basta taga-barangay Masilingan nyo, pinagalang inyo, na home quarantine pass, kung sila ka mo kakuha sa Masilingan, kaya magkapamalaklon, action Rex Kantong. Sayang problema, aga pa kong tawagan na pagina. Si Kapitan Boy, si Kapitan Boy Pico, at the same time, si Lieutenant Abalayan. May koordinisa naman ako kay Lieutenant Cermeriada, at ang brigading sila. Okay. Kay sa bilog yung barangay, 61 ka barangay, ang silingan pinakadamang iban ang bitao. So, ang rason dira ni Kap, na kung i-color niya git, siguro magastuhan niya sobra 60 mil. So, ang pinugaya sila, razor copy. Hindi nagkaputo copy actually. Black and white na razor. I guess na sang basa. Hindi nagkaputo copy. Gaging panagtagi na sa mga BHW niya, mga puro president, mga SK chairman niya. Ang iya sila nga mga dry sale. Actually, iban wala da. Kaya nabagdown man ko yung kapang dry sale na pala. Okay. Kadamoon, pero ang ginabalang ko naman ng mga border control na ito, mansilingan man ang api, may ara siya daw booklet type, daw libro saya, pero ang napilo siya sa tunga. Kaya hindi siya daw ID type, kaya mostly ID type anong kita ko Correct. Lagi na pangito sa barangay, kasi wala man kita pattern. Iko tani next time, pasit up kita sa pattern, wala pare-pareho tani ang mga design. Anyway. Bago man kita tanan-tanan sa siling na problema. Pero ginabalan ko na pag mansilingan, hindi na pag-ikabigo na pigi kay masalaan din man nila nga photocopy kay Batin man siya generic. Okay. So kung maglabay man siya naman taga-mansilingan sa lugar within Bacolod, kag makitaan niya siya rin sa ato ng mga kapulisan. Yes, mayara na kita instruction dira, gini-karadyuan ko na sa atong nga tactical operation center. Mansilingan man lang, okay, ay amo sa na iyang home quarantine pass. Si Manya Barangay, mostly ID pass ang pang-issue. Si Police Sergeant Colonel Ariel Pico, ang information officer. Kundi okay na to? Kundi pa Xerox pag ito nila, ang iban to, makaremedyo pag ito ID card. Bot sa ilada. Amo nang ginasigahom nga tinamaran ang obraya. Kaya kundi pa Xerox pag ito nila, mas madamo pag itong i-produce ato, kay honor man lang ni Gyapon. Bisan Xerox copy ang perma ni Kapitan. Xerox copy kag amo to nga daw half bond paper gid ang ila kadako kay ginbutang nila sa piyak nga side man ang sulat bala sa likod instead nga sa likod lang na sa piyak nga side.
Para liayran mo. Isa ka short bond paper, i-rush lang na nila pa-xerox lang na tanan. Di paggunting sinaya, pwede nila magamit na iya tanan. Huwag ginagin lantaw ni Kapitan sino nang sa Mansilingan na? Ni Pico. Huwag ginagin lantaw nga yadtong mga xerox copy to nga ginpanghatag yato. Pwede to nila i-reproduce. No? Pwede gito yati tananda sa Mansilingan, makakuha ginatanan, bisan ilabo sa bato na. Malapta lang. Malapta na iya. Daw kagaw mo na mo. Daw virus mo na. Din ka na? Nadula si Action Hands. Daligid na kay kakautod ang linya ta. Dali lang Action Ere, kay tawgan ka na liwat to. Action Ere? Oh yes, natulatan utot kita ni Boy Pico. Na-report, no? Do Pinasay, yan do siya lang isa kunuya sa bilog 60 ka barangay mo. Siya lang yung may lain nga decline action rights. Siya na quarantine pass. Kung si Kevin Pico, ba niya ito libro, brother, ito libro. Dapat nito ID, ang ID na type. Gamit niya. May nagmuno di si Steve Artipicio, Barangay Estefania, Tensyon, Kapitan Jerry Tingson, regarding kuno sang ginisyo mo nga it's QP sa Greensville 1, wala si Leo. Lihog tada Kapitan Jerry Tingson, wala si Leo sa Greensville 1. Way gali kuno si Leo. Ha? Sino si Leon Tanaw? May si Leo na iya. Way ko kabalo kung original ina ang ginahambal ni Steve Artipice sa Greensville 1, kung original kung Xerox copy. Kaya kung Xerox copy na, miningin issue lang na nga wala agad mag-agi sa barangay. Nga wala niya. Ang amon to original pero wala silyo. Kay original mo. Nga dapat para silyuhan kung original. Ha? Original man wala man ni silyo. Ang perma ni Kapitan original man. Inyo daw wala man ay. Yes. Kay original ang tatak colored pa na. Tapos may perma pa nga original sang Kapitan. Ang buta kay Steve Artifice kung hindi ko ma-check ni liog tabi, sir, liwat be, message na kung Xerox copy, kung original ng sa imodra, Sir Steve, liog tada. Oo. Ito wala na si Xerox na kaya, rin na Xerox. Oo, kay tawagan tada si Kapitan Kwanda nga, Greensville 1 nga, wala niya nga muni. Gani. Okay. Dapat kaya ang quarantine pass niya, original kaya Xerox. Dapat kaya kung pwede na mo, tangan kita control number para guwapo. Para namin, may control number na. Ang amo niya, parang ito, kung yung pass niya, may control number niya. Di, dapat hindi. Kaya kung pila yung issuance nyo, amugid lang na iya. Piko, mapiki, kasi ang pass niya, parang ito, patay si niya. Laban ni, patay. Patay niya. Mari Benedict Intonal, yung COVID-19 man na. Anong COVID-19 yung nabuot siya ni sing ganon man? Kasi ang ituraya. Sige na. Okay na. Sige na. Ha? Okay na. Okay na kita. Ara, siling ni Jovin saludo. Ang barangay 39, si Roxman ang ila. Warrantin pass? Anong warrantin man? Quarantine pass guro Xerox copy man gano barangay 39. Kasi ko na warranty na isa. Hindi. Ang buta. Ipang post ninyo diliog para sige, action na rin. Si warranty na sa inyo ng mga appliances. Anyway, akara sa mga palayaka. Alam ko na, President Pico ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Report kita sa munisipyo, una sa balita, una sa aksyon. Action, Eric Magbanwa, report sa Bacolod. Action, Radio. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Waon tanay balita gikan sa Kapitolyo si Aksyon Marlon Hinovia. May gangtanan sa mga empleyado sa Kapitolyo nga nagapauli sa guwas ang Bacolod. Ginapatrabaho na lamang sa ilang pulian umpisa sining nga adlaw. Yaring kaunan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Rex, dari sa may Provincial Capitol Building, ato sining makitang kagamasaksihan ang tuman ka jutay nga nagatrabaho diri nga mga empleyado bukod sa mga Marso 30 bisa ni isang work from home scheme nga gin patigayon basiman sa mando ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson parang makabulig paganahagan pagkatapna sa saning paglaton sa makamamatay nga COVID-19. Turo kay Progressive Alliance of Capital Employees akon base spokesperson Renelo Lastiere mga empleyado nga nagapuli sa gwa sang Bacolod labi na sa mga malayo-layo nga banwa kag syudad inibisuhan na lamang kon mahimo sige gyapon trabaho nila dito sila sa ding balay pero sabi mayara sila sang pilirmahan kung mayara sang mando tawgan lang sila paagi sa communication. Si Renelo Lastiere. Under Executive Order 2020, those who are residents of Bacolod City are deemed to be on the skeletal force, but those outside are advised a work at home system. Nung adlaw, luyag man ipahibalo Aksyon Rex ni Lastiere sa mga negrosaron Bacolod doon nga close anay temporaryo ang Panahad Park and Stadium sa Barangay Basilingan tuman ang Provincial Capital Lagon and Park. Ang kaso nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby sa aton sining mga out-of-town reporters. Mangisayod tanay dugay-dugay sa mga balita ta sa out of town mga kaaksyon. Pero sa sining mga inuras pwede gid ka may TC base kon kinanglan mo immunity booster mo mapabakod alkaline base nga vitamin C kinanglan mo gid may TC ang ngalan sina no? May TC para sa taong ginaubo ginakataro kag ginatrangkaso. May TC mga kaaksyon. Isa pagid ka produkto Santon Plus Herbal Capsule pampatunaw sa bukol-bukol sa inyo siningalawas hubag sis tumor kag goiter. Santon Plus Herbal Capsule ang tumaronta. Kay ko ning duwa comparison tani Santon Plus Herbal Capsule kag may TC sarang gid ini magkalatunaw ang bukol-bukol sa lawas ta. Kagang ubo kagataro ta magkaladula ini. Mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance Corporation, base kung nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago, pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Malakay Finance Corporation, ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation.
May lang pag-monitor sa mga ka-aksyon da via Facebook Live daw ka pigadugin sang oras ta. Base karon na. Dugay-dugay base ko magatsyempo ta. Daligid lang standby mga ka-aksyon manumbalik ang inyo sining palatuntunan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo. Ikalat ang totoo. Mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Ganyo ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Son Radyo Philippine Standard Time, las 12:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:48 ang aton oras. Sining bahin kadtuan tanang mga balita gikan sa out of town. Unahon tang balita gikan sa syudad sa San Carlos. Igabalita ni Aksyon Pers Stephen Presquito, Police Major Hongko, OIC sa San Carlos City PNP ginbriefing ang mga tanod sa mga pag-implementar sang enhanced community quarantine umpisa sining adlaw. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Stephen Presquito. Aksyon Stephen, kamusta ang San Carlos? Yes, Action Rex, no? May utugit sa atong mga tuging at tagpalamati sa Action Radio. Karon Action Rex ang San Carlos, hindi pa gid fully implemented ang karon nga adlaw kay sino pagkahapon kay Mayor Rene Castillo sa aton sa iya advice nga tungod wala makumpleto pa Action Rex ang pagpanghatag sa mga barangay sang home quarantine pass. Uy, why pa mapanghatag na sa iban nga mga barangay? Yes, in fact, nagkadto kita sa isa ka barangay diri sa pila ka barangay, no? Like barangay 1, dito na to nakitaan nga si Kapitan Toto Lopez karon pa lang, no, nagapirma sang tanang nga home quarantine pass nga kulang pa Action Rex ang ginpanghatag sa aton nga city government sa kada barangay may ara tag 1,200 pa lang. So may kulang pa nga tag 1,500. Kulang na kung mag-barangay 1 ka mag-proper da may mga iban pa na dang halin sa iban nga lugar da nga dara na naka-station na. Yes, amo ganin na problema Action Rex, no, kay sa isa ka balay isa lang gid ka home quarantine pass. So sa karon nagpapadayon pa sila kag ang ilaman mga food tax ready man nga ila pag-distribute. So ang nambal ni sunod pa sa kay Kapitan Lopez Pegina nga posible ni pangahapon pagkasugdan. So muna kag-event sa City Hall ang sitwasyon man kagina Action Rex sa sining aga. Damo pa si gyapon nagakuha man sa mga work pass kagini mga delivery pass, no, sa atong City Hall nga wala matapos kahapon kay kahapon lang gid sang aga ginsugdan Action Rex ang pagpanghatag. So until now sige pa sa gihapon. Pamuto nga gina paibalo ni Mayor Rene Castillo sa aton kapulisan, labi na kay OIC nato na Police Major Mark Antel Angelo Hongko, kag sa aton na mga miyembro man sa Philippine Army nga hindi anay pag-restrikton karon nga adlaw, kundi nga buwas na lang nga adlaw kag pag-sugdan gid ang tanan nga strikto nga implementasyon sining aton sa community quarantine. Karon nga alauna Action Rex in pulong ni Major Hongko ang tanan nga mga tanod nga gin-deploy sa Bilogga, San Carlos, siyudad nga sugdan na ang pag-implementar nga wala na siyang public transport, ining wala na siyang biyahe ang mga pedicab drivers, tricycle drivers, kag iban pagid nga mga public utility vehicles. So amoy na karon ang gisugdan kag bawal ang mag-angkas sa motorsiklo. So amoy inaanay sa karon ang unang implementasyon, pero buwas nga adlaw Action Rex posible nang espektuhan na nga wala na gid sang kung wala ka sa home quarantine pass nga magwa sa imo panimalay, hindi ka gid pwede makagwa, no? Ang aton nga mga senior citizen nga 65 above nga mga kabataan ni kung may ara Action Rex nga gwa pa sa kadalanan maglagaw-lagaw pagadakpon gid kay ara ang aton nga mga barangay tanod, no, nga utilize ang aton mga barangay kag may mga patrol vehicle sila, mga tricycle nga gin-utilize para sa pagbantay, paglibot gid, no. And of course may ara man gin-designate si Mayor karon na Rene Castillo diri sa siyudad sa San Carlos Action Rex nga point to point nga mga libre nga sakay sa kada barangay. May pipila ka mga tricycles nga iya gin-designate nga pwede gamiton sa aton nga publiko, libre nga kung magkadto ko sa merkado, balik sa imo barangay, libre lang ina Action Rex. So amoy na isa karon nga atag ni Mayor sa aton nga publiko dire. Kag mostly karon dire sa barangay San Carlos, sa siyudad San Carlos Action Rex nga sa sulod sa 18 ka barangay dire, pila pa lamang no ka mga kapitan, barangay captains ang nagkapanghatag sa mga food packs. Kag initially diri sa amon barangay as barangay 6
kagina nag-start na panghatag sa home quarantine pass pero hindi pa nakompleto sa gihapon Action Rex. And ang food tax wala pa. So damo pa sa mga barangay nga nagareklamo ini mga tao, mga pumuluyo nga ang until now wala pa sila kabaton. So amo na ginapahibalo sa ilan ni Mayor meeting ang tanang nga mga barangay kapitanes kag sa aga pa kag ginpahibalo ang aton nga mga kapulisan nga amo ana ini ang implementasyon nga by tomorrow kay tapuson kita na ining adlaw ang pag kompleto nga mapanghatag na ang tanan nga mga home quarantine pass, work pass, delivery pass kag tanan nga mga commodities, no? Amo ina dayon ang panghatag gid gilayon sa tanan nga mga pumuluyo diri sa siyudad San Carlos, Action Rex. So Okay. karon yes, Action Rex. Sige. Okay, kagina no nagpangayo man dispensa si Mayor kay sa atong mga nagakuha Action Rex ang mga work pass kagano nga ara pa sa gyapon sa City Hall karon nga aga nangay man siya sang pasaylo sa iya pagpa-intindi tungod sa mga kakulangan no sang aton nga local government nga na surprise kag wala gid na siya tugid nga natimprano nga mapanghatag ini. So that's why nga natabo nga Sunday, the whole Sunday hasta kagahapon sa gabi until now pa sa gyapon ang distribution sa sining mga working permit sa working pass sa aton nga mga trabaho, ang aton nga mga kagangaton nga mga sa home quarantine. So sa karon na amo ini ang sitwasyon Action no, medyo kuan naman tawhay ang mga kadalanan na halos sa mga pribado karon nga mga negosyo sarado na karon Action Rex. Ayos. Sige, Action Percival. Salamat, Gid. No, ang aton nga update sa aton COVID-19 diri mismo sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Action Stephen Presquito sa Bacolod, Action Radio. Thank you, Action Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos City. Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:55 ng aton oras. Matapos ang balita ni Action Stephen Presquito sa San Carlos, kadtuanta ang siyudad sa Sagay, si Action Tom Monforte, 35,000 ka mga relief goods igapanagtag sa mga pumuluyo sang 25 ka mga barangay sa siyudad sang Sagay, subong adlaw. Yaring kaundan sang report ni Action Tom Monforte gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Action Tom. Yes, Action Rex. 35,000 nga mga relief goods nakahanda na. Kaginigin impake na sang tagdumulaan niya diri sa siyudad sa Sagay. Handa na ipanagtag iya sa 25 tanan ka mga barangay nga nasakpan niya sa siyudad sa Sagay, Action Rex. Subong adlaw sa daso naman niya nga Lunes, duha ini ka porsyon Action Rex nga ipanagtag nila. Subong kag sa dason niya man niya nga Lunes. Bangod si Action Rex ang mga pumuluyo sang 25 tanan ka mga barangay. Wala gid sing laktoran o kung wala sing pasinuhon Action Rex, dulungan ginini sang mga barangay workers nga sa diin apektado Action Rex sining ECQ nga ginapatigayon sa bugos nga probinsya sang Negros, Social Federation Ciudad Action Rex. Bangod sini ang tanan nga pumuloy Action Rex makabaton gid sang relief goods tag 5 ka kilo nga bugas, 3 ka tinapa, kag 3 iya ka corned beef, kag mga noodles Action Rex, kag subungan gatas, kape, Milo, ilaya nga mga pack Action Rex. Kadamo gali da sang tagtagan na isinyo ya. Subong adlaw nagapanagtag na Action Rex sa mga barangay kag sa sunod nga Lunes naman Action Rex. Sa sunod nga Lunes, lain naman. Lain naman Action Rex sa sunod nga Bali, Lunes. isa na kasi manang supply ninyo? 2 ka simana ni Action Rex ang supply sa tagsa ka barangay. Tag 2 ka simana. Bangod sini Action Rex, lipay man ang mga pumuluyo sa tanan nga barangay sa siyudad sa Sagay. Kay wala gid man niya sing kolor kag duag nga pagpanagtag sini Action Rex. Correct. Kay bangod nga ang tanan apektado gid. Sige. Bangod si Action Rex, madamo sang supply, ang gym diri sa siyudad sa Sagay napuno sang sinako sang bugas, kag mga dilatas, kag mga tanan kun todo sa Action Rex nga iga-supply sa sulod sang 25 ka mga barangay. Kag subong mga Action Rex ining service wala sang Central Bato, kag sang Central Lopez,
nga nagadulong sugat sa ilang mga empleyado Action Rex, pero langkoy na nga gina-pick up nila ang mga frontliners nga hindi makasakay katulad kay nagina sa terminal nadta naton may mga nurse, health workers nga wala gid may masakyan Action Rex gin-pick up ini kag gindulong sa ilang mga destination Action Rex. Maayo man ini mga Singalopis bangod ng ilang mga service buses gin-voluntaryo nga mga-pick up sa mga mayo na kay gin-pick up nila ng mga volunteers ta? Yes, no? Pero ang mga pumuluyo Action Rex hindi mga frontliners, mo na kon may aras na nga baklon, kag kon may aras na kaugalingon nga tricycle, pwede sila nga makagwa, kag makabiyahe, basta may ara lang nga. Biyahe? May biyahe pa na sa inyo? May kabiyahe pa na? Ha? Wala gid biyahe, subong. Abi ko kung makabiyahe sila di pasero, mo ganis lingko, tingala ko ang report mo, may biyahe pa? Wala biyahe Action Rex ang mga privado iya mo na ginapasugtan lang kung basta may quarantine passes lang ang driver kag privado nga sa tricycle kag isa lang gid ang pasahero Action Rex nga may quarantine passes man ipakita sa mga checkpoint. Oo, sige. Kaya mo na Action Rex ang madulong naton yang mga balita 40 kaningaw gid ang syudad sang Sagay wala gid sila Okay, proceed na. Okay, so gikan dire sa aton namtangan iya sa syudad sang Sagay. Action Tamon 40 nag-report na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Tamon 40. Matapos ang balita gikan sa Dakban Wasang Sagay sa Iluwantang Cadiz, naka-standby si Action Roger Gotib. Unang adlaw nga pagpatuman sang ECQ sa siyudad sang Cadiz nangin matawhay border sugot nga ginabantayan sang mga kapulisan. Mayo manikon kay isa gumagamo niya. Yaring kauna sa report ni Action Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Action Roger. Yes, Action Rex sa siyudad sa Cadiz naging matuman karon unang adlaw sang ECQ. Naging matawhay man Action pero amo na masako lagi labi na ang mga kapulisan sa pagbantay sa mga borders. Apat tanan ka o kung 5 ka mga area sa gibutahan sa mga checkpoint diri ang entrance sa may barangay Kaduhaan sa bahin sang Hacienda Maya kay gitingog na lang to imbis crossing FI diri na lang sila Hacienda Maya kay may ara pa na access road nga nagaangot sa Sagay kag Cadiz. May ara man Action Rex sa amo nang himugaan tong area. Ang himugaan nga area ti diri man na iya galapos Action Rex sa may barangay Bangkiruhan okay. Sa may reclamation area. Kay inagali may ara po ina question ang police kay ang ila sini nga quarantine pass sa tingala sila nga kadalagko siling ko sa Sagay na sa sir. Salingati ano ni man kay man diri sa amon Action Rex may ari ini nga tingali may pirma man na sa dalomda sang mayor. May pirma magani pero kay sa amon diri ang quarantine pass diri ko magkadto kas merkado ginaguntingan kay man sa 3 ka pamusod ko naguntingan na sa isa ka simana at ang ginalimit lang diri sa isa ka simana ka 3 ka lang magkadto sa merkado. So amo na nga ginaguntingan nila kay sang pulis para nga matandaan nga kung kapila ka na naglakat sa merkado. So kay Mante hindi pwede nga paggusto na lang kaya amo diri nga quarantine pass sa sining resident kay may ari di ko Action Rex nga pila ni apat ka klase sa quarantine pass. Ang isa ni ang resident home quarantine pass para niya yung pangumpra. May ari mas essential ako gani ginisyoan nila ko di essential nga quarantine pass sa media personnel nga gati pwede ko yan magkagwa anytime kasi essential niya akon mo. Ang iban sini may ari di government service kag may ari frontliners na. So sa tanan nga quarantine pass nga nagigipagwa ang isa langit ang transferable amo ini ang quarantine pass nga magkadto kas merkado kag mapangumpra ang home residence ang residence home quarantine pass. So pwede ni siya kay man kung may mga apartment diri may mga boarding house kaya isa sila ka compound tagaan lagi na isa namo nagreklamo kadto ni gani tisling ko ang ginahastag sang local government hindi niyo pagmasuhin ni barangay instruction na sa ila nga isa gid lang kay pagkatapos pangumpra sang isa wala mo niyo naman kag maglakat na mo merkado tibod lay na galing kay
Kaya ginaguntingan, kaga pagkatapos sila kung gamito naman sa gisa, siling ko pwerte lagi nakapot katama, itugon na lang ang inyong mga balaklon, kaya intindihan naman na sa makanto, nga kinanglan sini, intindihan na naman lang, pwede mo na walang listahan, pagkatapos siya madala mo kwarta, kaya nga to, hindi pa niya pangumpra nga to focus, kundi nga magyutay ang tao sa gwa, agon hindi makakabit si COVID. Amo na ang purpose, no? Tiyan mo na ang ating iba na kay Chidi, matira sa mga sitwasyon, ang mga full pack, ara, matamat na ma-distribute action Rex, sa Simulte, wala man ang mga nagamayularya sa curfew, sige-sige, kay gabi, siyam naman, no? Nakalalakpan nga sa Yapon, wala gidya unta na pagpasawat sa sining curfew. Di lang magkamang establishment, dari ang mga bukasa, ang lagi mention lagi daw nga mga grocery store. Ang merkado naman 5 to 5 lang ang mga grocery store until 7 o'clock. Pero pagkatapos sila wala na. May libre sakay sa kada barangay. Yung mga nagapangumpra. Ang first rate is 5:30 pakadto sa 8:30. Ang alas 9 naman. Ang 8:30 balik na to sa area. Dahil alas 9 naman alis sa area. Makadto naman sa proper, alas 12, mabalik naman sa area. Lain-lain isa nga mga, point to point lang sa bilog, binang mga lagyo ng barangay, kasi wala sa biyahe. And then 1:30, hasta naman sa 4:30, mabalik naman. Ari di ka standby sa may tumangan sa merkado ang mga service, tanan, ginbuhat, may isang ginibo ini sa local government para hindi mabudlayan ang mga pumuluyo sa ila sining transportation sa pagpangumpra sa ila sini nga mga kinanglanon action Rex. Problema, sa sulod sang PNP Custodial Facility nagpalambot sa aton sang ila sini nga reklamo kay sino ko na madulong sila pagkaon kasi ang BGNP may ara na sila ko gilingon nga konsumo pero ang Custodial Facility naman wala iya. So ang ila sini nga mga imata magkadto sa merkado hindi na to kakadto sa ila. Kaya number 1 budlay na maglakat pa kadto to. Number 2, hindi naman na gina-allowed sa ila. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mancito, katon sina-interview kanya talaga. Maganda kita essential, kita man siya ka sining exemptions nga madala. Kay number 1 pagkaon. Pero kung parang bibigyan sa pagkaon, magbigyan mo kami pagkaon na sila routine mo. So pagkaunon man kuno ni Police Lieutenant Colonel Robert Mancito, nagdugang duwa sa ako buga si Mayor Bading Escalante para ya sa mga ara sa sulod sa PNP Custodial Facility. So far, panahin kita nag-monitor sa palibot sa una siningan lao kaga aton panayon kay obserbaran action Rex ang mga sitwasyon sa sining pagpatigay sa enhanced community quarantine sa siyudad sang Cadiz. Report gikan sa siyudad sa Cadiz na sa balita o sa action. Ini sa action Robier Gutiblig report sa Bacolod. Action! Radio. Thank you so much, Action Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz ay luwanta si Action Percival Villamor sa La Carlota. 3 ka mga mayor nga dalanon sa siyudad sang La Carlota. Ginpamtangan sang checkpoint sa sining adlaw angot sa quarantine. O kung isik yung ginapatigayon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari si Action Percival Villamor gikan sa siyudad sang La Carlota kag Central Negros. Action Pers mayong udto. Yes, Action Rex, mayong ogto manda sa imo kag sa aton nga mga suki nga tagpalamati. Kay inasang aga naglibot kita sa aton area of responsibility diri sa siyudad sang La Carlota, Malinong kag Mataway ang dalanon sang siyudad sang La Carlota, Action Rex. Kag ang aton kapulisan nagbutang sa 3 ka checkpoint sa mayor nga dalanon sa siyudad sang La Carlota diri sa entrance sang Central La Carlota nga ang mga motor nga alin sa Antipolo pasulod sa La Carlota ini isa-isa nga gina-check sang aton katapo sang kapulisan nga kung may ara sang pasi o kung enhanced community pass no Action Rex kag kung wala ginapabalik ini sang aton kapulisan nga hindi magsulod sa siyudad sang La Carlota kag may ara man da sa entrance sang Ayungon kag diri mismo sa
unan sang police station Action Rex ginbutang sang aton kapulisan nga halin man sa San Enrique kag Bacolod ginasikyar isa-isa kag ang mga salakyan nga delivery van kag ang mga motor gina-quarantine o kung ginaspriyan sang bulong. Kag naglibot kita sa aton diri sa siyudad sa La Carlota ang iban nga mga baligyaan sarado ang gagmay. Mostly nakita naton dito ang sulod lang sang Agura. Ang una nga nakita naton ang bukas ang gabligya bugas kag ang mga nagabligya sang Sudan. Kag natigayon naton man Action Rex na interview si Police Major Romeo Embargas ang payag niya sa nga at ilang pagbantay sini sa nga curfew ginapasar ni aton gobernador sa Negros Occidental ang Executive Order 20-20. Ari ang payag. Ngayong aga kag ngayong aga sa tanan nga nagapamati sa Action Radio. Mali diri sa La Carlota City, sugod kagabi sa pagpilapot sa alas 12:01, March 30. Bali may nagkanda kita sa kick-off ceremony bali sa agency ng COVID-19 inisya as per order sa natong provincial director, Police Colonel Romeo Ibareros. So, inisya nag-participate din natong LGU, sa natong mga punong barangay, sa natong mga anti-crime groups. Bali nagpa-wang-wang tada sa itong mga plaza, blinker, kag naglibot sa around the major streets of La Carlota City. So far, mataway kag bihira na lang ang mga tao na nagalagaw sa atong syudad sa urang gabi tungod sa natong distrito nga pag-implementar sa curfew for all ages compliance in executive order ng sa natong provincial Action first. government. Okay na na. Action Rex. So, amo to ang tingog ni Police Major Romeo Embargas sa interview sang Action Radio Bacolod. Rektamente kita sa aton nga inestambayan diri sa checkpoint sa Barangay San Miguel upod si Honorable Kagawad Loreto Legarcia sa Kagawad sang Barangay San Miguel. Para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon, Percival Villamor, sa Bacolod, Action Radio. Thank you so much, Action Percival Villamor. Balita gikan sa siyudad sang La Carlota. Matapos ang La Carlota, kantuantan lang si Action Nonoy de la Cruz sa siyudad sang Sipalay. Terminal sang Ceres kag van sa siyudad sang Sipalay. Wala sang biyahe. Merkado sa siyudad. Pipila na lang ang kadto kag bakal ay puwerte. Yaring kautan sa report ni Action Nonoy de la Cruz gikan sa siyudad sang Sipalay. Action Noy. Action Rex, mayong utugid sa klamati sa Action Radio Bacolod. Action Rex sa unang adlaw sang implementar sining enhanced community quarantine. Kagwagid kalinonggid. Mga tao sa Sipalay na kuangid na inform gid sila nga posisyon ulang laka nagid tao da Aksonoy nga nagalambiyong. Laka nagid. Good. Amo nang mayo. Ang mga pulis di galibot. Oo, tapos kada nasugata ka nga tricycle nga di pwede nga kabiyakiti untat biyahe kita sa tricycle kung tayo sikad. Kinasita. No? Pero wala man sila ginawaringan, hindi ka na pwede ka kadto dire. Kaya ang iban daw, wala pa kayo man kuro kabalot, tondo sa layo pala si Rex. No? Sige na papuli sila. Kag so far, subong ma-report nato, gina-report nato nga tawagin kayo. Actually, kung subong ng market day sa Sipalay. Why na market day na nasubong niya? Aral lang, ipanugutan lang. Galing kiti, i-observe nila ang distancing. Distance bala. Oo, distancing. Pero, ang gabalantay, di daw siya malang isaga po. Pati mga karinderya. Action Rex, ang ginakuha, so may meeting naman dito sa City Hall, kay ining party bala sa paggamit sa mga motor. Siguro basi kung experience man sa ibang mga lugar, kay para sabi sa mga ginallowed bala nga mga commercial establishments, mayroon sila tao Action Rex, no? Nga gabuli gabi sa ila pagbaligya. Yung problema kay gapuli sa ibang lugar. Dapat may quarantine na sila may quarantine pass sila. Di may ara gani, di karon wala sakyan. Kung wala sakyan, kung di pa imunong sila sa bangada, kaya wala sila sakyan. Pwede man namin pagdulong sila sa ginaubrahan nila. Oo, pati ang sa
gobyerno bala kay mayara sila motor o galing ang allowed ba sila nga magamit sa motor basta isa lang wala angkas. Ang lain kung why restrong motor. Hindi ang lain pa kasi hindi ka pala mag-drive. Amo nang malain pagid. Idolong sang bana, hindi man pwede. Pero subong ginistoryahan na di Axorex kay nakita ng the problema bala. O basi i-allow sila pero kinanglan dapat sila sa mga protected pero sabi sang Mazda pagid. Dapat gid may mas. Dali man lang ang ila pag-optinay na si Axorex mo. Idolong man lang siya tapos magpuli at isapol mo na pagsukat, no? Siya mo na. At itutukan mo na da ang ilang meeting kung anong resulta sinada, kung anong mayo da sa mga kaksyon ta dira nga naga obra kag idulong sa motor da. Amo gani di kani na sigaw naton gabay tanay nga maukihan ni bla kay duhalos tanan nga mga reklamo damo ni. Ti ang sa babaw to nga mga establishmento to ya mga resort to way na to ga operate. Why na? Yung mga empleyado to, displaced man Contact man anay. Oo. Wagid, linong-linong to subong. Bisan ganit dito sa Oboso. Tiyang nagahulag ang mga sa task force sa COVID-19. Amo na makita mong galibot Kaging ibang nga nagaulubra mula na Action Rex. Mga distribution sang kuana. Daw isa naman lang ka barangay to kay na monitor ko nga daw wala pa nila pa trap-tap kila paghatag kining quarantine pass sa ila pumuluyo. Kay malayo-layo pagkatapos doon isa naman lang kabarangay na monitor ko di Axo Rex. Sige. Guys, seriously, aron na siya kumandang picture, why na namatyan mo yung terminal, why gid slakyan isa. Pati mga van, no? So, na ang resulta karon sang monitor ko di Axo Rex. Okay. I-report naman dayon, no? So, amo ning situation report kato madala diri sa siyudad sang Sipalay may anggot man sa pagmonitor nato sa karon unang adlaw sa pag-implementar sini enhanced community quarantine sa bilog na probinsya sa Negros Occidental. Sa gyapon ini ang inyong aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Thank you, Akson Nonoy de la Cruz. Balita gikan sa siyudad sang Sipalay. Akson Radio, Philippine Standard Time, 1:15 na. Santon Plus Herbal Coffee Mix para sa mga kaaksyon ta dira makarelax paminsaron ta, wala nagakurog-kurog ang lawas ta kag hindi acidic. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Kag isa pagid Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Ang habon para gid sa bugos nga pamilya. Kag bugos nga barkada, pampakinis ang kutis, pampaputi. Wow, nagadula sang punggod man kag wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag baho sa ilok kag ang maitom nga ilok papution niya sina. Tungod sang Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Isa pa gid Santon Plus Herbal Oil para sa mga athletes ta, sakit ng lawas, ang tuhod, ang hawak ta dira, ang balikawang kag ang pusug-pusugan, ang likod ta da. I-massage lang portion sina tapos banyo santas ang Santon Plus Herbal Oil. Manami ang resulta matapos ang 30 minutos tubtob isa ka oras nga pagpamanyos ta sang Santon Plus Herbal Oil. Mabakal ining mga produkto, Santon Plus Herbal Coffee Mix, Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Oil sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarang man mabakal na online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact
that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo,
para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo sa siningabahin, mapag-goodbye na kita-kits kita buwas diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Salamat sigid mga ka-aksyon, standby na sa This Is My Life, igasunod sa dili ginamang manugay, ubod di Aksyon Welma Sugaton, ako naman ang inyo ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.